The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Kapag-upod naman sa inyo sa siningation, ang aton matag-adlaw nga palatuntunan sa kanginan nga ginatiguluhan tinapay sang kabuhi. Ang ini nga programa ginahalad sa pagpamanangdong sa pulong sa Ginoo sa tinutuyo nga magtubo kita sa bugay kag sa ibalo sa aton Ginoong Kristo bilang aton nga manluluwas kag Dios ang aton tagsa-tagsa ka mga kabuhi. Gani pagig-upod kamo sa akon kaysa sulod sining 30 ka minutos aton pagapamanandungan ang pulong sang aton Ginoo diri sa aton palatuntunan tinapay sang kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sininga adlaw makita sa Salmo 46 kag akon pagabasahon ang versikulo 1. Ang pulong san Dios nagpahayag sa aton sa mga Salmo 46 versikulo 1, ang Dios aton dalangpan kag kusog, handa gid nga kabulig sa kalisod. Hon nga aton nga nabatian. A mighty fortress is our God. Amoyad to ang title sang kalantahon nga aton nga ginpamatian kag isa ini siya sa ginakabig naton pinakakilala nga kalantahon nga masami ginakanta naton. Kag kon aton balang usisaon ang background sang sini nga kalantahon katahom sini kay nagapahayag ini sang kadako sang Dios hindi lamang sa kabuhi sang manunulat kundi sa imo kag sa akon man nga kabuhi. Balik ang aton pauna-una October 31, 1517. Mga masulusubra 500 katuig ang ini nga manunulat ginkilala sa kay Martin Luther. Iya nga ginlansang ang isa ka dokumento kag ginatawag ini 95 Theses sa pertahan mismo sang simbahan digto sa Wittenberg, Germany. Kag ang resulta sa sadto nga tika nga ginhimo ni Martin Luther nagresulta sang ginatawag naton subong Reformation. Kag ining Reformation amo ini ang nagdala sang kamatuoran balik sa taho na tuhoy sa kaluwasan nga gintudlo sang pulong sang Dios. So kung sa aton pa gingamit ini sang Ginoo nga ang mga katawhan magabalik sa pulong niya. Magapamanandong, magatuon, kag ang kada isa mag-usisa gid sa pulong sa Dios. Kang hindi lamang amo sina, ginbalik man pagi sa Reformation ang pagkanta sang mga kalantahon sa simbahan. Kalantahon nga ilagid maintindihan kay ilagid mismo nga mga lingwahe ang ginagamit sa pagkanta nila sa sini nga mga kalantahon. Kag ang iniya kalantahon, a mighty fortress is our God. Isa ini siya sa madamo nga mga kalantahon nga nangin resulta sang ginatawag naton Reformation. Kag ang ini man na kalantahon nabase man ini sa aton subong passage of the day. Psalm 46 verse 1. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Kag diri naton makita sa sinakalantahon kung ano kadako sang Dios sa aton tagsa-tagsa ka mga kabuhi. Kung ano siya kagamhanan nga tungod ikaw kag ako iya hindi niya pagtugutan ang malain nga butang nga matabo sa aton. Ang tanan-tanan niya butang nga nagakahitabo sa kabuhi sa isa ka tumuluo may dako gid ina nga kaayuhan nga ginadulot sa aton. Ayhan para sa aton hindi kita nanamian, hindi kita naluyagan sa sina
nga mga eksperyensya. Apang ginahatag na sa Ginoo sa aton, kay nibaluan sa Ginoo nga amo ina ang pinakamaayo nga butang nga imo kag akon nga maagyan. Kag paagi sina may dako nga kaayuhan nga madulot sa aton, kay ang aton nga Dios hindi lamang gamanan kundi maayo siya. Kag sa sini nga kamatuoran nga aton nga napamatian sa sini kalantahon, amo man ini karon ang aton pagapamlandungan. Our Lord's provision to our life's puzzle. Ang sabat, ang paghimuno, ang pagsugata sang aton Ginoo sa aton nga mga palaligban sa aton nga pagpangabuhi. Katahom kay sa tunga sa mga pagpahangkat, sa tunga sa mga kabudlayan, ang Ginoo gali may ginaaman nga kusog, kabakod, bugay nga imo kag akon nga magamit para sa kaymayaan niya. Kay amo ina ang aton nga Ginoo. So amo ning aton pagatun-an subong kag pamanandungan sa pulong sang aton nga Ginoo. Ang ini nga passage of the day, Psalm 46 verse 1. Sa ginhambal naton diri magatuon kita sang mga kamatuoran ilabi na gid kung paano ang Ginoo nagahatag sa imo kag sa akon sang mga kinanglanon naton. Agod nga paagi sini aton nga madaog kag subong man matigayon nga malampuasan naton ang mga pagpahangkat, mga pagtilaw kag ayhan, mga kabudlayan nga ginaatubang naton sa aton nga matag-adlaw nga pagpangabuhi. Ang aton nga tinapay sa kabuhi Gospel Ministry, hindi lamang nga nagawali kita sang pulong sa Ginoo sa kanginan, kun hindi ang isaman sa mga tinutuyo naton amo ang magpasad sang mga lokal nga mga iglesia. Kag sa sulod sang malapit na 50 ka tuig, ang Ginoo nagbugay sa aton sang mga 14 ka mga kaiglesianan nga sa diin ginbugay niya paagi sa tinapay sa kabuhi Gospel Ministry nga amo ini ang buluhaton nga gintugyan sang Ginoo sa aton. Kag ini nga mga kaiglesianan, madamo sa ila ang may ara nga mga pastor. Kag may mga tinion nga nagatipon kami kag nagapakighinunaanon man sa isa kag isa, makapangayo sing laygay kag makahatag man sang pagpahangkat sa isa kag isa. Kag isa ka matuoran nga akon gid pirmi gina-emphasize, subong nga makita naton ang ina nga prinsipyo sa pulong sang Dios amo sini. Whom the Lord calls, He enables. Ang sinuman nga gintawag sang Dios sa pag-alagdan, ayan magpastor, o kon mag-Bible woman, mag-Sunday school teacher, o kon mag-choir member, o kon mag-usher, ang kamatuoran amo sini. Kung ikaw kag ako gintawag sa Dios sa pag-alagdan, ang Ginoo mismo ang magbulig sa imo nga matuman nimo ang ina nga pagtawag nga gintawag niya sa imo kag subong man sa akon. Ang dako diri nga pagpangkat sa aton nga mo sini. Indi kita ya pagtawgon sa Dios pagkatapos sa ambalon niya nga ikaw na bahala kung paano nimo himuon ang pagtawag ko sa imo. Hindi amo sina. Kung sa aton pa, hindi kita ya pag ibilin lang sang Dios sa duyan. Amo ina ang halambalanon sa mga katigulangan naton. Ginbilin ka lang da sa duyan. Hindi amo sina. Kung ang Ginoo nagtawag sa imo kag sa akon, halin sa pagpanugod sa sina nga pagtawag, tub-tub nga matuman nimo ang ina nga pagtawag, buligan niya ikaw kag buligan niya ako. Agod nga matuman naton ang ina nga pagtawag nga tawag sang Ginoo sa imo kag sa akon. Kag indi lamang ina natuhoy sa pagtawag. Ang ina nga prinsipyo nagapamatuod man ina sa mga pagtilaw nga ginaatubang naton sa
sa aton nga pagpangabuhi. Naibaluan naton nga ang kabuganaan pagtilaw man sang Dios. Subong ang kinawad-on, may mga tinion nga gamiton man ina sa Ginoo nga pagtilaw sa imo kag sa akon. Ang kalipay, may mga tinion nga gamiton sa Ginoo nga pagtilaw ina sa imo kag sa akon, kag subong man ang kasulubon amo man. So anuman ang estado naton sa pagpangabuhi, may mga pagtilaw gid nga ginaatubang ikaw kag ako, kag masami madamo sa aton sang nakatuon sa aton nga Dios. May mga butang kita nga naibaluan sa Dios paagi sa mga mabudlay nga mga pagtilaw nga nagaabot sa aton kabuhi. Mas maapresyar naton ang kamatuoran nga natun-an naton parte sa aton Dios sang ginatilawan niya kita paagi sa mga kasubo kumparar sa kalipay, sa mga kinabad-on kumparar sa ginatawag naton nga kabuganaan, sa kagabihon kumpara sa kaadlawon nga maeksperiensya naton. Kay may mga butang gid kon kaisa nga paagi sa kabudlayan, mas nagalapit kita sa Dios kag mas madumduman naton ang mga leksyon, mga pagtulunan kag subong man ang mga pagpangangkat nga ginaupod sa Ginoo sa mga pagtilaw nga nagaabot sa aton nga kabuhi. Isa sa mga dako gid nga ginatawag naton dira ihimplo nga makita naton sa pulong sa Dios, amo si Job. Gapati gid ako nga ginatilawan man si Job sang Dios paagi sa iya kabuganaan. Subo nga gintilawan man si Job paagi sa iya kinawad-on. Apang dira naton makita nga sang nagaantos si Job tungod sang madamo nga mga kinawad-on kag kadulaan nga natabo sa iya kabuhi. Digto niya narilisar kung ano ang Diyos sa iya nga kabuhi. He was able to appreciate who God is in his life through the difficult circumstances that he experienced, more than the happy experiences or the comfortable experiences or the convenient experiences. Kani ara gid nga kinalain nga tudlo ang Ginoo sa imo kag sa akon sa tion nga nagaabot ang mga butang nga mapiot, mga butang kung kaisa nga hindi naton mahangpan, mga butang kung kaisa nga mabudlay naton nga batunon, apang nagaabot ini sa aton nga kabuhi. Amo ini akon aton nga lang taon sa pulong sa Ginoo, naglaygay diri ang ini nga manugsalmo sa imo kag sa akon. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Kaya nga aman, amo ning ginabal niya, therefore will not we fear, though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea, though the waters thereof roar and be troubled, though the mountains shake with the swelling thereof, there is a river, the streams whereof shall make glad the city of God, the holy place of the tabernacles of the Most High. God is in the midst of her. She shall not be moved. God shall help her, and that right early. Katahom sa sina nga kamatuoran nga makita naton. Maapresyar naton ang aton Ginoo bilang aton dalangpan, bilang aton pasilungan, bilang aton panaguan, sa tion nga may ara nga unos, sa tion nga mag-abot ang linog, sa tion nga hindi naton mahangpan ang mga butang nga yara sa aton nga palibot. So, if we try to look up this particular passage, Psalm 46, mga 11 lamang ini ka mga bersikulo. Apang isa ka butang nga makita naton, God is offering us 3 divine provisions to what? To sustain us in the midst of
difficulties of life. So umoy ni makita naton sa ginambal diri sang pulong sang Ginoo sa aton. Ti ang una diri nga kamatuoran kag amaning aton pagtun-an diri mga tatlo lamang ini sila. Isa kabutan diri nga makita naton kag nagasugod ini tanan-tanan sila sa letter R, no? Agud nga madumduman ninyo ini sing maayo. Una gid amo sini, refuge. Kung nantahon naton sa pulong sa Ginoo, makita naton nga amo sini. We need not fear. Why? Because God is our refuge. Amoy na ginambal dira sang pulong sa Ginoo sa aton. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. So kung sa aton pa, anuman ang matabo sa imo, anuman ang matabo sa akon, anuman ang matabo sa mga tumuluo, makapangita kita sang pasilungan, makapangita kita sang panaguan, kag amo ina ang aton nga Diyos. Amo ina kun aton nga lang taon, wala kita sing kahadlukan. Bisan magbaliskad pang duta, amo ina ginambal dira sang pulong sa Ginoo sa aton sa versikulo 2. Kag ano pagid, bisan ang kabukiran, uyogon, paggadto sa alibutod sang kadagatan. Grabing ginambal diri sa sininga manog salmo. No? Butungon kag dalon sa kadagatan. Ti naibaluan naton, no? Nga ang pinakamataas nga bukid sa kalibutan, ano inang bukid? Mount Everest. Kag kun ang hambal dira sa Biblia sa aton, guyuron ang mga bukid kag dalon pagadto sa alibutod sa kadagatan. Ano ang pinakamadalom nga kadagatan sa bilog kalibutan? Marianas Trench. Kag nabaluan naton, no? Nga kung itagbong nimo ang Mount Everest sa Marianas Trench, mas mataas pagyapon kuno ang tubig, mas sulusubra isa pa kamilya ang itabon nga tubig sa ginatawag naton, mas mataas pa sa isa kamilya sa Mount Everest. Amo na nga ginambaldre, bisan ang mga tubig niya magdaguhob kag malabugay, bisan ang kabukiran magkurog bangod sang iya paghabok. Anong ginambaldre sa Biblia sa aton? Wala kita sing kahadlukan. Kaya nga man, may pasilungan kita, may pananaguan kita. Kung kaisa ang daguob kag kilat, kung ara ka malang sa sulod sa imo nga balay daw hindi kagid makulbaan. Pero kung linog, daw wala ka sing panaguan sa linog. Kung ara ka man sa sulod sa balay daw ginakulbaan ka man. Kung ara ka man sa sulod ayan sa opisina nimo, ginakulbaan ka man. Kung ara ka sa tunga sang latagon, kulbaan ka man, daw wala kagid sang panaguan sa linog. Amo ni siguro nga kadamo sang pidi nga himuon nga ihimplo diri sang aton nga Dios, ang linog gid ang gingamit niya. Nga kung sa aton pa, bisan wala ka sang panaguan, pero dumdumon mo may ara pagali. Kag ako ina, amo ning katahom nga makita naton diri sa pulong sa Ginoo. Amo na kon aton diri isasaon sa Biblia, ining pulong gali bala nga refuge, pananaguan. Ang paglaragway diri sang pulong sa Ginoo sa aton gali, do katulad ini siya sa isa kadako nga bato. O kung ang ginagamit naton nga pulong sa aton yang Ilonggo, amo ang pulong nga igang. No? Amo ina nga sa Biblia gintawag ang aton Dios dira Rock of Ages, igang sang panag-on. Ano ba silingon sina? Ang pulong dabala nga Rock of Ages, katahom sang paglaragway dira sang pulong sa Ginoo sa aton. Nga kung sa aton pa, halin sang una tub-tub subong ara gyapon ang ina nga bato. Halin sang una tub-tub subong pag-on gyapon ang ina nga bato. Halin sang una tub-tub subong magapadayon gid ang ina nga bato. Amo nang silingon gili sang Rock of Ages, stable, abiding, and sustaining. It never changes.
Amo ina makita naton sa ginambal diri sang pulong sa Ginoo, kag amo ina ang aton nga Dios. Sang una nga panahon, kun maglagaw ang mga katawan ayan halin sa ilabalay, magabisita sila sa ila mga paryente, o kung may negosyo sila sa piyak nga ginatawag naton dira banwa, ti nagalakat ina sila. Kung kaisa ti nagasakay sila sa ila nga asno, pero masami ginalakat lamang ina nila. Kag naibaluan naton nga ang lugar nga Israel 70% disyerto. Jutay lang ang lugar nga makabig naton nga madamo sang katamnan. Masami disyerto ina, kamingawan ina. Kag kun ikaw nagapanglakaton sa disyerto, kag may makita ka nga dako nga igang, ano ang pamatsyag nimo? Nagatagiti ang init? Nagapamalhas ka? Kag ayan, nagahinay ng imong lakat kay tamaan ka na ka kapoy, kag ginagutom, kag ginauhaw. Kung makakita ka sang dako nga igang, ano ang pamatsyag mo? Malipay ka, hindi balaki nga aman. Kung may dako nga igang, but silingon, may landong ina sa dalom, kag tungod may landong ina sa dalom, mabugnaw dira. Kag amo ina ang imo duog nga makapaway ka. Ti amo ina ang aton nga Dios. Sa kagabihon, ano ang igang? Pwede ka dira makapasilong kag makatulog, sa kagabihon makapaway ka. So makapasilong ka, makapanago ka man. Makapanago ka sa mga mabangis nga hayop, kabisan pa gani sa mga makawat o kon mga buyong. Ti amo ini ang aton gali nga Dios. He is our refuge. He is the rock of ages. He stands supreme, stable, abiding, ready to refresh and protect us. Amo ini akon lang tahon niya naton sa pulong sa Dios. Masapuan naton niya mo sini. Our God is both our refuge and our strength. Amo inang ginabalad ra sa aton. God is our refuge and strength. Refuge in order for us to hide. And anong ginabalad ra sa aton? Strength in order to protect us, to refresh us. Amo ini makita naton, to help us. Kung kamatuoran, diri gali nga makita naton suno sa isa ka managwali amo sini. We don't run to the rock. We don't run to Him to hide. We run to Him for help. Kaya nga man, amo ini ang iya balang kamatuoran niya ginatudlo sa aton diri sa sininga din nalan sa kasulatan. God does not hide us to pamper us, but to prepare us. Kung taguon kita sang Diyos, kung pasilungan kita sang Diyos, hindi ni gali agod nga iya kita gali nga daw himuon bala nga lapsag niya ili-ilihon, kung hindi agod ipirparar niya kita sa bulaton nga ginhatag niya sa aton. This means that He refreshes us in order to deploy us. He sets us apart in order for Him to set us out. Amo ini gali ang tinutuyo sa mga pagtilaw nga nagabot sa aton kabuhi. Kung may pagtilaw, panago kita sa Dios. Kay ang Dios magatatap sa aton. Hatagan niya kita kusog kabakod, baguon niya ang aton painuino. Hatagan niya kita sing kasidla. Agod niya pagwa naton sa sina nga pasilungan naton, sa sina nga igang. Bago aton kusog kabakod, ligo naton pagtuo sa pagatubang sa mga pagtilaw nga nagabot sa aton kabuhi, kag mangin madinaugon kita. Abyan, kung may dako nga pagtilaw nga nagabot sa imo kabuhi, pasalamat kita. Kamay ara kita Dios nga makapasilong kita. Kag bugayan niya kita nga baguhon niya aton kusog kabakod aton pagtuo, agod matubang naton nga madinalagon ang inaang pagtilaw nga ginhatag niya sa aton. Padayunon naton ang inya kamatuoran nga aton nagintun-an sa Madason nga broadcast. Ininyo abyan, alagad sa kanginan, Pastor Neil Vilches, ang Ginoo magapakamaayo sa inyo.